Sa liwat mayong hapon Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental, ang aton nga mga suki nga tag-palabati sa tabok sa kadagatan ng Isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, parts sang Palawan, parts sang Masbate, sa Kuto Balabutan sa aton siling nga broadcast, liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report. Afternoon edition, Sabado, nga presentation, Petsa 5. Sa gyapon nagapabilin kita sa bulan sang Nobyembre sa tuig 2022. Aton ginasaulog ang ika-124 katuig nga pagdumdum sang 5 de Nobyembre. Ang silay kag Bago City, isa sa mga nagasaulog sa sining ika-124 katuig nga pagdumdum sang 5 de Nobyembre. Sabado naman naton sining nga pagpangalagad sa kinandan, liwat naman naton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team, aton sining pagdulong sang pinakaulihi labas na tipon nga mga report, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantaraan lokal buwas. Una na ninyo diri babatian sa pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation. Sa aton sa nga Christmas countdown, 50 dias na lang ang nabilin. Kag mag-abot na ang adlaw sang Pasko, kag may nabilin pa kita nga bali 57 dias. Magabulag na sa ato ng tuig 2022. Kag ato na biyabihon na pagsulod sang bagong tuig 2023. Katimbang sa sining nga palatunturan nga aton sa patrol, liwat naman nga magalambiyong sa pilakabahin sang probinsya, dakbanwa sa Bacolod. Bantayan naman naton kag himusuhan, amat-amat naman nga pagdalom sang kahaponanon magasulod kita sa kasisidmon. Way tamang ginapangayo anano pa nga mga eventualities from where the action is. Pang Sabadong edisyon sa inyo sining nga palatuntunan. Buylog naton ang puwersa ni Action Dale Salazar. Back to back sa aton nga piloto Action Papang Nixon Tahom. Opda magita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Master Control sa technical side, ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spurgar. Back up diri sa aton nga IT expert Christian James Vinaras. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan sa isyong irregularang korma sa sining nga palatuntunan sa Action Report Afternoon Edition, Action John Diaz. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin. Isa ka oras, isa ka minutos nga pagpangalagab diri sa inyo palatuntunan. Action Radio. Manaya-naya ang lakat sang panahon, karon nga kapunanon halin pa kainas sang aga. Ang manami nga pagbutlak sang adlaw. Ang forecast sa Pag-asa ini nga mga sinimana magapabilin nga mangin maayo ang lakat sang panahon. Pero sila sa Pag-asa may duha, tatlo pa kita ka mga bagyo
nga ginapaabot magasulod sining bulan sang Nobyembre. Kabay pa nga hindi na siya magasulod kag wala na sang bagyo nga magasulod sa bulan sang Nobyembre. Nobyembre, duagid ka bagyo, no? Odette kag Queenie. Siling sang pag-asa niya may duha tub tatlo pa kita ka mga bagyo sining bulan sang Nobyembre nga ginapaabot. Amasta nga to sining nga mga suki nga tagpalamati karon nga hapon kabay pa nga ara kamo sa maayo nga pagkahimtang, kabay pa nga kondisyon kamo sa Sabado nga edisyon sa inyo sining nga palatuntunan. Halo na kita gyapon sa COVID-19 ha. Although nga hindi na gid man mandatory ang pagsuksok sang face mask, pero nami gyapon kung mga damo-damo tao, suksok lang kita face mask. Para nga maayo ang aton nga aratsada, kag maayo ang aton sining nga arangkada. Kabay pa nga magatuloy-tuloy na lang ha. Mangin endemic na lang hindi na mangin pandemic, kundi mangin endemic. Ang COVID-19. Nablang kung sa mga balatian pa, madala na lang sa trangkaso. Ay, puwerti. Kabay pa nga magatuloy-tuloy na ini. Nga madula na lang blang COVID-19. Kaya doon amo man isa sa mga nagahatag sang kabaraka sa ton pumuluyo. Amak mo to nga halit siya nga duwa ka tuig kagin pahapa yang ekonomiya sa pungsod Pilipinas. Di karon nga mga ini nga tinuig to doon nakagulugin hawa na kita. Kabay pa nga magatuloy-tuloy na lang ini. Ano mga balita nga bantayan yung dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Sabado nga edisyon sa sining palatuntunan, update dugay report gikan sa New Government Center dal oni action artay hupon. Comelec Bacolod preparado na sa natalana nga resumption sang voters registration. Ning plano sang Comelec bala nga magkadto sa mga bulo barangay or if not magaput up sang satellite sa mga barangay satellite registration sa mga barangay nami ini nga programa sang Comelec tamong sa siyudad sa Bacolod. Hopefully nga mapustro ini, no? Libawa sa isa ka cluster may arak kita dira halimbawa abi 5 ka barangay kasarangan makaparehistro da sa sina nga barangay nga dira gimutang aton nga satellite registration sa Comelec. Nami, no? Ikabay pa nga mangin tayo yun ini nga programa sang aton sini nga commission of election kiti pinpaisol ng eleksyon mo 2023 by December ang barangay election 2023 by December ang election 2023 ng barangay election ta, no? Kung Sabado ang Negros Occidental Provincial Police Office ka report ginadala ni Action Alvin Graba bantayan niya sining nga report peace and order sa Negros Occidental dapat ipabilin mensahe ni Negros Occidental Provincial Police Office Director Colonel Pamitan kadungan sa pagsaulog sang ika-124 katuig nga pagdumdom sang al 5 de Nobyembre. Ang mga balita sa National DOST FNRI nanawagan sa kooperasyon sa publiko agod masolusyonan ang kadamuon sa kabataan nga kulang sa nutrisyon. In other word, malnutrition. Malnourished. Di ba sa una, dumduman ko, may mga
programa ning aton nga Department of Education la. Especially I think sa elementary level. Sa una bla kadumdum mo sa mga bands to sinangat napay, to mga bulgor to sa una. Mga non-fat to bala sa una, no? Damo to sa una ang gina-feed sa mga kabataan na naton mo sa eskwelahan bla. Sa uli ganito mga bulgor sa una to ang mga bands sa una to nag-agop upan na lang eh. Ala katago bla. Amo to tani ibalik tabi sa eskwelahan ni be ang feeding program sa elementary level lang abi. Ambot kun okay man kamo sa sang suggestion ko na ibalik tabi ang di may mga programa kat eskwelahan nga nutrition month. Kato nutrition month abi every month. Diara kita dira feeding program. May mas sponsor lang abi dira nga mga kasino dira may sarang-sarang sa pangabuhi. Okay man ha? Or even ang aton guro nga mga LGU makapain man na guro sa ilang nga budget. Kati tuod lang kung maglibot ka sa mga barangay. Hindi ki man damo siguro maisip mo lang sa tudlo mo. Sa barangay may mga malnourished kita yung kabataan. Hindi niya matago. Magaling ka hindi man sila damo. Mong maisip mo na sa imo sini nga tudlo. So ini mga malnourished nga mga kabataan nga understand ka eskwela may ni. I-priority sabi sa atong nga feeding program sa mga eskwelahan. Okay man na sa inyo? Sa isa ka bulan abi isa ka beses, dua ka beses. O halimbawa, sa isa ka bulan, may apat ka semana. O, di abi, kada semana ami may mapiding program ta. Amot-amot para mo sa kabataan. Mga utan-utan nga na, pwede mo lang ganun ipapangayo mo na sa kaingod mo mong padbalay mo. Bawada kalabasa, dahon balunggay. May mga nutritious nga mga kuan mga vegetables bla. Mga utan-utan bla da. Oh. Ibalik tayo nga programa sa atong eskwelahan. Sa una na sa itig tsimpo ni Marcos ni Anhing Ferdinand Marcos, itong amay ni Presidente Bongbong Marcos. Dumdumang sa una may-ari ni mo. Even sa mga naglalabay ng mga presidente. Kami hindi tayo pag-ibalik abis sa mga eskwelahan. Ang kada tuig celebra kata nutrition month. Nalipat ko sang nutrition month nga bulana. Kaya si tabi nga kada bulan nutrition month. Feeding program para sa kabataan sa elementary level lang. Halinabi sa grade 1, grade 2, no? Or grade 3. Yung mga grade 5, grade 6, ito may mga kuwana na yan. O sa mga kahoy na may mga tugas na yan. Dito sa kabataan lang, grade 1, grade 2, grade 3, abida. O ano sa inyo? Ang LGU, hindi mo na magdingot kung bulig sa atong eskwelahan, ha? Lagi na ka-estudyante, mapakaon mo, due time na sila. Depende sa section na sang grade 1 mo. Grade 2 sa grade 3, abida. Kung pila ka sectioning sila. Oh, okay man ha? Para nga mabuligan taning mga malnourished na mga kabataan, mga estudyante. Sa ibang nga balita nasyonal, Pinoy skilled workers makabinipisyo sa bilateral workers deal sa pungsod sang Germany. Mo di mga yun nga balita. Face-to-face oath-taking sang bago nga CPAs. Pati gayunon sa Disyembre 5 kag Inter-Agency Panel on Environmental Health ginsapol sang Department of Health. Amo ni mga dulod-dalag ko nga mga balita sa nasyonal. Sabadong edisyon sa inyo palatuntunan. Isibo na marasan sa inyo sa mga nilo. Action Radio Philippines Standard Time alas 5:10 na. Antes sa mga report gikan sa to sa mga patrol unit reporters. Check na nga to sa mga patrol
Liwat na kamustahon na. Ang paglibot-libot ni Action Dale Salazar sa pilakabahin sa atong sinitakbanwa sa Bacolod. Uy, buwas may scheduled run out. Ara na sa amon sining Facebook page ha. Ang schedule sa run out bala 6 a.m. to 6 p.m. Ara dang schedule sa run out gin post sa ato sa nga Facebook page. Nakuha nato inigikan sa Seneco nga scheduled power interruption. Yan na ka NGCP. Hindi na kaya ka Seneco, ya ka na ka NGCP. Ang ila sining maintenance work. So may mga lugar di sa Bacolod nga maafektuhan. 12 oras ka run out, 6 a.m. to 6 p.m. Muna may pagutok sa mga malls natin sa Bacolod di buwas Domingo. Check na si Action Dale Salazar. Sitwasyon sa Bacolod. Action Dale, may hapon. Yes, mayong hapon, Action Eric Exato, si mga Action extended ang kasadyahan diri sa may reclamation area, Action Eric. Tapos na mas maskara? Gani man, pero nakibot ko pangod paglabay din sang patrol diri sa may Pope John Paul II Tower. Kita ko do damo sa mga tao nagapasulod Action Eric diri sa may Baywalk, no? So nagtika kita diri kag subong ari dito sa aton sining live stream Action Eric. Kung makita mo sa aton sining Facebook live yan nakita bang katahom subong sang sunset subong hapon Action Eric. Kada ba kita mo gidang nagasinag sidag sunset amo gani mga paborito nga litrato ni Action Eden kanya Action Dorel Capato Action Eric. Pulopos na nun, magpulopos na tayo, no? Sa mga anggol-anggol bla? Actually safe pa Action Eric, no? Kay mayari madirisang daw nagpululongko pala naton kabakauturan nga nagsulod diri kag nagpahunay-hunay. Ara ko makita mo Action Eric sa aton sila nga Facebook live. Makita mo sila nga sila sa kilid no, araon nagaraya ang sila ka mga pabatan-on. Sila diri ka mga individual. Yes, Action Eric ang pamilya, no? Actually dabo-dabo di subong mga kabataan ang nagakadto subong weekend diri sa may Bacolod Baywalk area. Sa siyudad sa Bacolod. Actually, damo pa dili ka mga kiosko Action Eric nga ari Action Eric. Palapiti mo magkutabi tingin mo how do you feel ari ka sa Baywalk? Sige, try natin diri makapamangkot ang pinaka mga individual. Nga ari diri sa Baywalk. Mamayang hapon sa Action Radio. Pwede ka interview kamay lang. Ari ba? Dugagan sa light galing Action Eric ang aton sining nga view actually sa planaton diri ka mga residente. Pero try naton nga papalayo ang aton sining nga Facebook live and then palapit kita diri kay Ma'am. Ma'am, first time diri sa Baywalk or hindi man? First time naman. First time. Taga din ka mo, ma'am? Diri man sa Bacolod, sa Irereco. Barangay Mandalagan. Oo. Doon nakakapit pa ka mo, abin nyo tapos na ang kahiwatan, there are celebrations. Or kabalo ka mong extended? Wala kami idea actually nga may event day. Gagaw lagi kami. Kaya naghapit lang ka mo diri. Nakasandamo ka lugar, ay pilagin lang ang Baywalk, dilaw? Action Eric. Pamagkatasabi mo sa kadamo nga lugar nga Baywalk, yun lang napilian nyo. Nga kanong kadamo sa lugar dito sa Bacolod nga Baywalk, ang subong nakalagaw. Dali sa mon bucket list nga maka-watch ang sunset. Okay. Sino pag gusto po, ma'am? Best friend? Best friend ka si Maricar. Boyfriend niya, bili niya? Action Eric. Ang boyfriend niya, bili niya? Boyfriend mo ka naging bilin mo. busy sa work. Busy sa work. Among Action Eric, basta ang mga priority is work, Action Eric. Yes. So far, ma'am, kamusta man diri ang ambiyan? Okay, good. Okay, good. Especially ang sunset, ma'am, no? Hila pa ka mo din? Huwag lang dugay, mga 4. Mga bagabihan ka mo din, hindi man? Hindi, tapos lang yun naman sunset. Pasalupon, pasalupon. Basta magsarurot, Action Eric. Pasalupon. Ang sunset, subong nga hapon. Kaya mo lang ginahula. Taka pa picture na ka mo, ma'am. Wala ba karon sa dugay-dugay? Kahit sa Action Eric ba, ano pa na dugay-dugay mag-orange, kinibala ang color, no? Sa sunset, subong nag-aamat-amat na siya, tunod, kumbaga, ang sunset tree sa area sa Bacolod Baywalk, no? Ma'am, thank you kita. Thank you. Sige, Dito naman tayo sa nagabaligya. Dahil ka mo sa nakita ang gusto ko nag-display, may ari diri Action Eric sang ukay-ukay diri sa bahin sang Baywalk, no? Abi, mga tanaw ta makita diri naton nga sige bala ang mga ready to wear, no? Nga mga baligya.
Oo, diri sa area. Actually, may pila diri nga lantaw-lantaw, shopping. Ito rin ara. Ito actually, sometimes nag-actually kasi ito rin kapatid yung interview mo din sunset. Oo. na nag-inang-inang. Kata, ara sila. Sige, ang interview kita pala kay nanay, di Dr. Nerico, para may pala natin kung kamusta ang Oo. ila sining Binta. Ito kagulong kaling eh. Kamusta ang bintay ko para sa maskara? Dirima mo talaga, di ba lang? Kay Ujita ko, sa mama, mamasalang sa nag-reaction para hindi against the light. Nan, kampiyon. Interview kay Madama. Mm-mm. Madam, light sa subong sa action radyo, bako na tanong ngalan? Si Rosalia. Oo. Diba, tapos naman ng maskara, pero extended ka mo din? Oh, extended kami as kami 1 month kami 1 month. Basta pa November, December. Oh, December. Kamusta man ang baligyan isang maskara sa subong? Ay, okay, kid. Namin kailangan baligyan ay. Okay. Subong Isa niya. lang mo pas, di ba? Amo lang ni siya. Oo. Subong niya, master maskara. Anong sitwasyon sa paliganay? Na, okay gid naman baligyan ay kay kanami kadang may event. Kadamo event. Hindi man dugi. Hindi man dugi. Okay lang. Taga di ka sa Bacolod, ma'am? Sa may drill lang sa may kanan. Terminal high. Sa may Takuling. Oh, nakuling. Asa what time ka mo ga-start? Asa what time ka mo nag-end? Nang alas 2 kami nag-start and kami mga 10 p.m. Okay. Damo pang Wala kami galagaw? mga pagkaon, actionary. Damang galagaw kung gabi da. Oo. Kung gabi, ma'am, ang sitwasyon na mo mani or damo pa rin ang nag-aabot? Ay, araman nga, damo pa. Mag-abot ka. Kung naman ma'am kadako ang inyong pwesto, mga pilaman niya ang inyong renta. Maninta din namon, iwan man, mga 14. 14 sa kabulan. Sige. Oo. Pero after sa December, wala na ka muna? Or mabalik ko kami? Why na? Right. Okay nga magsige-sige, no? Or, Nami kayo oo. Sino kaya nga property ang tagira? May yaka pa o subong. Waslar kila? Okay. Mayara sila actionary sa Arkila. Pila? 14,000 inyo Arkila. Oo, 14,000 na actionary sa kada bulan. Si Ma'am nagayo, makita sa Facebook Live. Oo. Ang kanya sa mga Pwesto. sa pwesto, si Lorena. Loren. Lorena. Okay. Sa NGC, way ka mo tayo pwesto? Mayaraman. Carnival. Oo. Okay. Buhay na iban. 888. Sa may Old City Hall. Biyaraman. Okay. Oo. Oo. Kumbaga, actionary kati ng may mga branches, kumbaga, ang Oo. ining negosyo. Dahil hindi mapa-actionary si Nanay Rosalia, wala ito nila iyang ID. Ha? Na wallet, kinukuha sa akong na bag na nagabaligya ko sa Old City Hall. Ohoy. Sa kinigisang mga November 23. Oo. So ato itong mga ID mo? At ito mga ID ko, yung sa bulas later. Kung saan yung uli lang ID ko, ang tandaan ko din yung ID. Ano nga niliwat ang full name mo, ma'am? Nang Rosalia Maglibon. Rosalia Maglibon. Maglibon. Tapos yung nilang ID ko is this ID, ng TIN ID, Senior citizen. ng senior citizen. Nan. Okay. Sige, kasi may nakamonitor direction na Erika Rosalia Maglibon. Pwede na ma-turnover dyan sa Action Radio. Oo. Action Eric. Yeah, takatagay ki banda ko maturnover dia. O gani man Action Eric. Kaya i-would suppose mag-process sa mga documents kasi Oo, mga correct, government ID. Oo. Pero hopefully ma-recover pa or may ma-turn over dyan sa stasyon sa Action Radio Bacolod. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Oo. Di ba bakal lang sa radyo, Action Eric, may diskwento, wala? discount? May discount ang sa radyo, magbakal da? Ay, di ba may sale, May mga sale sa Action Eric, 150. 150. May barato actually, affordable kung bagang ila sini nga mga baligya. Okay. Diri sa Painsang Baywo. 50 lang, Oy, gali. 50. Damo man na sila, Dale. Damo man sila kabligya, galida. Damo actionary kay diri sa Piak di Araman. Oo. Agasta pa sa punta. Ay, gali. No? Kadamo ko Agasta sila. sa punta, may mga kiosko man, mga inasalan, Ay. mga food cart. May ara mo Actually, dagli asalan kag limnan da.
may-ari din Action Eric sa mga kalanaan may nasalan, ti posible may raman sa mga inom or mga ginabaligya, bala nga mga makahulubog na rin noon. Dili sa isang Baywalk area. May medic, arang medic naka-standby. Atod ka, may raman Insakto dagle. nga may nagakinanglan dira sa nga bulig, may on standby nga medic. And then Okay. ang playground din Action Eric sa mga kabataan. Nan. Arada. Makita mo? Ariyo, may playground. Safety Ang man mga kabataan kabataan, magampang da. Action Eric. Safety man kabataan magampang da. Actually, yung mga guardian naman silang upod Okay. May mga ginikada naman sila Action Eric nga na nag-upod subong nga hapon. Oo. Pagka makita natin nga tayo nag-enjoy kid ang aton sila mga kauturan. Dili sa bahinsang Baywalk. So good news, bakit extended ang ilang sining operation Oo. until December 2022 Action Eric. Very good. Inform na lang ang public kasi hindi libre magsulod. Oo. Dili May sa entrance? Baywalk. Dala dapat sang kwarta or Pila? entrance. 50 pesos Ang para sa entrance? regular. Oo. Ang entrance, Action Eric, 50. And then 30 naman para sa mga bata. Ay, gali ka. And then ang salakyan, nga apat ang guma, 30 ang entrance. And then kung duwa ang guma o kung motosiklo, 20 pesos. Kung luyag mo nga magsulod dire Action Eric ka. Kaya kayo mapark sa dra ka mapark sa sulod ya. Sa sulod ka ma-parking. Okay. Kung bagaya ang safety sa imo nga salakyan, pasigurado Action Eric, Oo. no? Kaya May gwardiya mo na dadel, kitaan ka? Kita ka na gwardiya? ang gwardiya may Action Eric sa may tubangan. Tabangan. Kung gabi, garubing mo na daw, wala ba siyang pulis gagasulod ha? Wala diri super Action Eric ang pulis, pero may pila ka mga gwardiya diri Oo. nga nagalibot-libot man diri sa lugar para masiguro ang safety, no? Kining mga Ato, gwardiya, dahil gwardiya na oh. The Action Eric. Ang galakat na blang may bag ng ito, mo gwardiya na, hindi. Are gwardiya. Abi ko gwardiya. Si Action Nixon gali na. Si Action Nixon gali. Abi ko gwardiya, si Action Nixon gali. Bao. Are may mga tanod na talaga, May tanod ha? roving, Ano nga barangay na sila, Dale? Sir, pangapon. Sunod Joe, barangay pulis mo ka na barangay. Dala na kayo utod si Action Dale sa Lasar. Balikan sa si Action Dale, no? Kaya may mga tanod, maglidira, nga nagalibot, pati ipamangkot ko si Action Dale, kung ano dira nga barangay, ang nagalibot ng mga tanod dira, no? May mga gali, kaya ito ko tawahay mas ang lugar, gali ka daw secure ka man, kaga kumisalakyan, kati secure, man kati may parking fee, man mong Action Dale, please come back. Yes, Action Eric. Ito pong makaupod rin ako ng sa barangay police ng barangay 12. 12. Ari si Sir Terso Villarin, no? From barangay 12. So, saan ka ba naging assign, sir? Ang bulig mga Amerika akang mga kwan akang plagwaon din. So, partaway, paano laban mga gamo? Taway man. Balik si Kapal Cantara, ganyan nag-assign siya yung sir. Bali, hasta mga kumagtira diri ang Baywalk, karon sa tuwang gabi, amo manapag-out nyo. Mga pag-out nga. So, saan ka mo di alin gin-deploy, sir? Ano nga pulag? Pang matira ka? Alin pa siya magpara? Pila kabilog sila da? Wala man mga skandalo, sir? Wala man sir. Pila sa kabilog na din deploy? Okay lang. Oo. Mga siyam ka mo to, sir, no? Oo, siyam ka barangay police action Derek, kayo dili area. Damo mo May sila mga kiosko, bala sabi mga inasalan, pwede mo na makain na minom. Or may baligyan ay madalas na ngayon nun. Pwede mo ako kinaminan nila dahil kung siyempre, jaming Manila na mo. Oo, may ara action Derek ka. Oo, kumbaga may ara sang inom-inom ka jamming Ito, diri sa area. Sige. Lord, thank you din kay Sir Terso Villarin, isa sa mga barangay pulis ang barangay 12, no? Headed by punong barangay Eli Alcantara action Derek, no? Sige. Ang namin ada kadto del no mga oras mga alas 5:30, no? Yes, amo ning mga oras action Derek. Actually nagtunod ng sunset Okay. So dapat alas 5 ara ka na. Oo, dapat mga 4:30 ari ka na dire. Okay. Oo, kay base bala madamo ang tawa action Derek, especially kon weekend. At least diri sa area sang bread ko lapad ang area, damo man sa mga spaces action Derek nga pwede pilian or spot sa mga luyag mag-adto diri sa may reclamation na area. Importante lang hindi magulan. Dahil ang pagbayad nila sa entrance, per head ginaya, bisan dama kung mo sa salakyan, isipon gina.
Yes, isipon kita action Eric, bali per okay. head ito ang ipang-mention naton nga 50 for regular okay. and then 30 pesos sa mga bata action Eric, mga minors. Ano mo tayo 30 sa 4-wheel and then 20 pesos naman para sa mga motorsiklo nga entrance nga dili na makapark sa sulod sang Baywalk. Ariyo, may mga magagmay nga mga negosyo pala, mga food truck Ito, ari diri, ariyo nan. may aram gali. Oo. Kung mag-action, Eric, extended. May mga kapihan. Araman? May mga kapihan man diri action, Eric, nga ginabaligya. Dan, actually, usuyon tabala hasta dito sa punta, no? Ang ila, Kaya actually, ang ilaya ilimnan kagkakalanaan, di na na yun, aras punta lang. dili sa punta action, Eric, Okay. Kung baga kung nalin ikaw sa entrance, ma-right turn ikaw, kag usuyon mo lang punta action, Eric, no? Araw, makita naton. Ina may mga Chicken kanupi, inasal. ina mga kanupi, abo na tagilimnan kakalanaan. Nan, yes. Amo na di action, Eric, Abi ko May mga bangko lang sila nga ginapahamtang okay. sa May mga mga lamisa diri sa may dalom para at least may aras ang kanan o kon na pwesto ang pila natin ka makauturan nga samtang nagalaga kung gutomon pwede sila panyapon no or makakaon-kaon Amo ni oras diri sa kita area. na sa may nagkakaon nagainom, amo ni oras may ara na ta. Do wala kami nagainom action Eric, do Okay. mga pamilya-pamilya binagakadto dire. Okay. Mga pamilya-pamilya pero damo diri sang baligya no like diri sa Subangan naka tangkas-tangkas nga mga inasal, bangros nga isda, may tasayan man kita nga makitaan kag ipan pa no. Okay, so lang iba na actually wala pa na inform bala nga extended ang ilo operation kaya bisang iba na sa Lamlas ang Mascara Festival. Yes. Ang sa area sang Baywalk no, at least may sila sang another option nga pwede lagawan sa aton sining mga kauturan no diri sa bahin sang Hasta syudad sa San sang Ode? Bacolod. December action na rin. Tilawig pa. Lawig pa gani. Ati mayugid. Oo, actually tapos na ganito kalalag pero may naga-trick and treat pa rin. Ariyo, makita natin kayo na may pilapili ka mga naga-costume sa mga inaswang. Ay gali. Sila ka mga Halloween costume diri sa bayan sang Bacolod Baywalk action na Eric, no? Sa mga wala pa na actually first time ko nila kadto. Ay to. First time ko nila nagtika action Eric diri sa Baywalk ang tawag. Na pinamahuan mo man ha. Kaya sa una action Eric nag-operate man pero daw wala kita dapion nga mag-lagaw kag good night palit ko nagaulan pero ti subong naka-sitlat kita no diri sa area sang Bacolod Baywalk Wala area. daya dahil mga stage nga may halimbawa may mga concert ya why no? Why action Eric? Okay. Pero may lang diri stage action Eric kung may mga events bala. Oo. Like mga Halloween events kagati ko na magpabuka bisang mga celebration. Actually pwede ka diri makabook action Eric sa management no sang Baywalk para at least ma-occupy mo bala ang certain portion sa lugar. Like kung may mga birthday, mga kahiwatan, okasyon na iban pa action Eric. Okay. Ari nagpabalikit pa dito. Do ginhapo. Do ginapo ka na sang lakat mo daw. Aba magali action Eric. Kanina na dahil ni action manok kinasal daw Amo Ang imni da juice. Actually kita mo ka man dili pilian nga mga nga mga stante pala. Mga pwesto action Eric. Ang importante may balon ka lang sa kwarta. Para at least hindi ka masupay. Correct. Amo na action Eric. No, daw nagtunod na kitang sunset. Amo na ni subong action Eric ang litrato or video sang area sang sunset view no diri sa area sang Bacolod Baywalk sa may reclamation area syudad sang Bacolod. May blind massage nga ni Guro actually po. May no? May blind massage around na. May ara man da? Ay masaya, pwede ka pa masaya sila ni Hon. Okay. Kulo kompleto man gali nga lalagawan actually ka. Pwerte no? Nga after mo lagaw, kung gutumon ka, makaon ka. After mo kaon, pwede ka diri makapamasahe sa mga blind masseurs naton diri sa mga areas sang Baywalk actually. Hindi mo na ginot Dale? Hindi man actually ginot no kay ti ang dapya bala sang hangin. Ara man.
wala man sang problema diri sa area. But dahil lang kumagod na magulan, no? Magulan, like, oo. magulan siya mo ginaang concern din naton. Pero kung tawhay ang panahon, like subong no nga panyempo diri sa Bacolod City wala bisang problemahon na kag sige-sige ang paglagaw kag kasadyaman sa ato sa bakoturan Oo. diri sa bahin sa Bacolod Baywalk area. Sige. So for actionary kang muning observation kag situational report nga madalong sa patrol subong nga Sabado sang hapon na rekta diri sa area sang Baywalk sa may Bacolod City ang action nyo. Action Dale Salazar una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kid, Action Day sa Salazar reporting live dira sa Baywalk. Amis ang Baywalk kali no. Ako di ba ko kita sang itsura ya sa live ni Action Dale da nga report. Kung hapon namin nadalagaw-lagawan gali Mas may ara man lang pulo patuasan ta kag mapahangin-hanginan ang aton nga mga kauturan kung nagkakasubo kag may pagkaginot sila lugar. Ulo ilim na kakulukanan ano man tagay. At least buhi. Baywalk dira sa reclamation area. Action Radio Philippine Standard Time alas 5:31 na. Nalagay first batch sa atong greetings sa Tagatanay Chimpo before mag-post kita sa commercial break. May hapon dira kay Ana Sinoro. Jose Mongcal Torillada, good afternoon Dara sa may Bangga Tutong Uno Barangay Felisa, ara si Angela Gayondato Castillo. Inting Biboso, may hapon dira kay Inting Biboso. Christine Minyes Villalobos. Kay Lilian Taden na Claridad, may hapon. Monitor man sa atong si Peter Turiza Macadaya. May hapon gid. Sa mga taga Babes Mingo Stand, Bangga Julia Valladolid, may hapon dira sa inyo. Ang ginapamangkot mga fireworks display sa bago Madam Jenny Solgon, doon di ko kasabataw. Pero doon may ara na dabla mo. Kada 5 de Nobyembre, may ara sila da fireworks display sa bago. Hindi ko magsala kado dugan to kanina nakatom ako nakakita man ko da. Portigalin tao daw kung may fireworks display sa bago. Buda mo. Regards lang ko kay classmate ko Romel Pagsubiron na Madam Jenny Solgon. Belben na pinyapil may hapon kay Arwin na Lucio, Martin Aliling, kay Nobi Magapan, dira sa Pandanon DSB. May hapon dira kay Jojo sang Cebu, Benhor Florendo. Evelyn Sinaon may hapon kay Clover Aguirre, dira sa Manapla, monitor sa aton. May hapon mo dira kay Gart Maravilla Kaknyo. Last month, mga 1 month man ang feeding program sang DepEd Elementary. 1 liter nga fresh milk, kag food pack, nga iya ka Mercy bread. Kag mga munggo beans man ang ginpanghatag sa mga nanay. Ate, very good. Salamat kay Gart Maravilla Kaknyo sa imo sini nga information. May harap manggali. Victoria City may hapon na kay Efren Altamera. Filicula Casaldo Sosa. Dira sa 6th Street may hapon lang. Homa Lumina, good afternoon. Mr. Mrs. Subi Dumdum and family may hapon man. Sa mga Solinap family sa Purok Malipayon, Barangay Sagwa Banwa Valladolid, alin kay Shen Court Laos. Tamya ko dara si Archie Maxino kag si Sonia Pagunsan sa Barangay San Jose, Sipalay City. Alin kay Utay Benedicto. Milili Oligo sang Vanis Cafe, dara sa Tangob may hapon gid. Nanay Isabel may hapon gid tamya ko gid ni Eddie Laos, Emilia Hiponia Raman, si Dona Sola Gomez Haraman, Ryan Villo may hapon kay Arlene Gomez sang Morsya. Pagbalik naton report ng Action Arc Action Alvin. Pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Laging constipated? Bakit di mo subukan mag-Santon Plus Gold? May taglay na anthracinones. Kilala bilang mahusay na panlaban. This is my life. This
My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips
nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen kalabanan sa ila nagapating nga makaluwas sa ila nahimo nga sala apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala kag mahatagan hustisya ang wala sang sala ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan mabatian kada hapon pagkatapos ng drama Mensahe sang Paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga na-trap dito or na-stranded dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Pabalik diri sa Tabalagat, may hapon dira kay Tutor Christian Ispilico dira sa may Patik, Pulo Pandan. Ka-monitor gid sa aton si Christian Ispilico sang Patik, Pulo Pandan. Check na report una ni Action Art Ayopon kung Malek Bacolod preparado na sa tanana nga resumption sang mga voters o sang voters registration. Yari sa Action Art Ayopon line number 1 Dugay-Dugay sa aton sa nga pangalagat. Standby mo sa report ni Action Albing Graba gika sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ari na si Action Art Ayopon kung Malek Bacolod preparado na sa natarana nga resumption sang voters registration. Action Art line number 2 please come in. Yes, Action Eric, no, preparado na ang Comelec sa Sudan sa Bacolod. Angot iya sa natalana no nga pag-resume sang voters registration matapos nga tingin paisol ang barangay election ang nabaton diri sa opisina ni Attorney Kanya amuning panibago karon nga schedule sa diin ang pagbukas liwat o pag-resume liwat
sa sining voters registration umpisa ini no December 9 tugtog January of 31 or January 31 2023 na. Now pero sunod rin kay Attorney Tanya siling niya amo pa lang ng initial na schedule pero sigurado nga pag abot sang succeeding months by next year na may maluan ang mga bag-ong nga mga calendar of activities sa sining pati gayunon nga voters registration. In fact, ginapaabot nga ni Action Eric na may ara pa sa mga satellite registration sa mga barangay kag mall registration. Galing tinulat niya ini nga may advisory kag may green light ikan iya sa komisyon dito sa national. So paging kalipay kay ko nagligad ko nag-request sila computer nga galamiton bala nila para dala sa bahin sang COMELEC. At least nag-abot na subong kag ini na ang magamit nila sa resumption sang voters registration. Ariyo, portion sa palayag ni Attorney Katrina Canya. Resumption sa aton nga registration is from December 9 to January 31 ang aton nga schedule. Initial nga schedule naging pagwa sa aton sang COMELEC subject to Changes. to the extension of the period of registration depende sa assessment sa aton nga COMELEC. Nag-request na kita nagligad pa. May nagabot palayag ni Attorney Kanya ang kapugusan sila karon ibubo pa lang sa action firing line program. Balita ikan sa Bacolod City Hall, Action Artay Hukon, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat kila Action Artay Hukon gikan sa inyo Government Center ang voters registration mag-start December 9 until January of 2023. Pero ang pagpati ni attorney nga magasigi-sigi na in the succeeding months, no? Siguro may mga bag-o sa calendar of activities ang COMELEC. Basi matigayon man ang satellite registration sa mga barangay naton diri sa siyudad sa Bacolod, which is good para nga mataralaog gitanan ang kutob luyag magparehistro liwat, no? Ali sa report ni Action Art I Hope sa lawantang report ni Action Albing Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Peace and order sa Negros Occidental dapat ipabilin mensahe ni Provincial Director Colonel Pamitan kadungan sa ika-124 katuig nga pagdumdum sang 5 de Nobyembre. Ari si Action Albing Graba. Line number 1 sa report. Action Albin, may hapon, please come in. Maayong hapon sa imo, Action Eric. Nagpakigbahin kaina si Nokpo Provincial Director Police Colonel Leo Pamictan sa selebrasyon sa ika-124 5 de Nobyembre sa Provincial Capitol Ground nga gintambungan sa mga matag-as nga opisyal sang probinsya. Sunod diri kay Nokpo PIO Police Lieutenant Judicis Catalogo, ginamanduan ni Pamictan ang tanan nga mga kapulisan sa probinsya nga imintinar ang peace and order sa bug-os nga probinsya nga pangabudlayan sa mga baganihan paagi sa paghimakas nga maangkon ang kahilwayan sa isla. Dugang pagid ni Catalogo. Kadungan sa pagdumdum sang 5 de Nobyembre, duhaman kadalagko nga mga syudad sa probinsya ang nagkumemorar sa sining nga selebrasyon. Sa syudad Sambago, ginpangunahan ng Daybago City Mayor Andrew Martin Torres kag Lieutenant Colonel Joe Malong ang paghalad sa bulak sa monumento ni General Juan Araneta. Kumemararman ang taktika kag estratehiya ni General Araneta paagi sa pagsigabong sang kanyon. Sa syudad naman sang Silay, ginpangunahan man nanday Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca kag Silay City Mayor Judith Gallego ang pagkumemorar sang 5 de Nobyembre paagi sa paghalad sang misa, parada, flag raising ceremony kag paghalad man sang bulak sa 5 de Nobyembre marker sa Silay City Public Plaza. Ari ang pahayag ni Judicis Catalogo. Sa Bago City, ang activity ngayon is attended by the Honorable Andrew Martin Torres,
together with the Council of Bago City and personnel of the Bago City component city police station headed by the Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Joey Malong, and bricklaying activity dito sa may memoirs of General Juan Aranet. And part of the program, sir, nag-replaying ito ng mga leading agencies of the government by agency. And part of the program, gina-commemorate man ang tactics and strategies of General Araneta that ang replika na tawag ang kanyon sa nauna tawag na pagtigabong sa kanyon ang momentong ginatinan sa aton nga kapulisan, also remembering that the tactics and strategy of the very ingenuine and favor General Araneta that leads to the surrender of those who are Spaniards during sa mga local guerrillas during the Spaniard colonization in the country. Yes. Sa rin activities, sir, ng atong kapulisan, considering ang part and parcel sa atong history of Negros Occidental abroad, as sinatawag natin military history, amuni ang 5 November. So, amuni aton nga ginhatagan po ko sa atong kapulisan, at considering ang war history is also a part of the police history na on the maintaining of the peace and order around Negros Occidental. And they put all its their might, and that is why inatagan natin sila sa pasidungog sa ining commemorative activity natin sa 5 November. Ang pahayag ni Police Lieutenant Judicis Catalogo. Balita nagikan sa Negros Occidental Police Provincial Office. Ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kit aksyon bikabagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May apon nila kay Marilo Travilla Catinoy, kay Father Nomer Makiran. Page, may apon nila sa imo, kay Father Nomer Makiran. Pinatamyaman ni Alexis Wingwing Torre sang UK ang pamilya Torre sa Valladolid kag sa Paranaque. Along na to Alexis Wingwing Torre sa UK. Sana ko mabakasyon, Disyembre. Sa lubong ko lang da. Efren Altamera, mayong hapon, gamonitor man sa ato sila pagpangalagad. Dugangan ta ang ato magsumalita pagkatapos lang sa ato sila importante dugang man nga mga pahibalo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors.
Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba. Magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kani amo kamo na ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na bigi ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta India nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa aksyon radyo kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya tiya mo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga ng mamuna kay Jan Diaz kag sa tanang ina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Action Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinira sa mga lata, goma, kagiban paggid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquito. Salamat gid Action Henry Spurgar, balik diri sa tapapalagad. Grabe kuno traffic sa area sang sang Florenceville kag Sigasco, no? Ini tungod ko sa traffic mas area sang Sumag bla. Pero anyway, salamat gid kay Sir Dennis Perma nga nag chat diri sa to kanay Paybalo. Sige lang sir, kaya mo dira nga mga mapisan nga barangay Tanod sa barangay Panukoy, on the way na sila da. Ma-assess sila na for the meantime sang traffic dira sa Sigasco kag sa area sang Florenceville. Salamat gid Sir Dennis Perma sa information, no? May hapon dira sa mga vendor boys, sa mga vendor boys sang RG Sol Roping dira sa GM Basala Carlota, ga monitor gyud sila, oh. May hapon dira kay Parita John kag Kumarita Ronalyn Solinap and family. Ga-monitor gisa to, no? Si Mr. and Mrs. Rona Rehida Travar agido, ga-monitor si Mr. sa aton nga pagpangalagad, no? Kag may hapon man dira sa kay Toto JP Ahina and family dira sa Banwa sang Morsya. Kay gusto ko pa chimpo ko lang alang na gido, ah. Action Report Afternoon Edition, Sabado nga presentation, liwat ini magatakop, mabalik naman ini sa Lunes. Ato sa nga mga patrola yun at report sa action nga palagan karon nga hapon. Action Artay Hupon, Alvin Graba, Action Dale Salazar, back to back. Sa aton nga piloto, Action Papang Nixon Tahom. Duga nga mga information, balita, lokal, national. Mga isyo, bantayan sa papangalagan sa Action Firing Line ni Action Marlon Hinovea. Opo diri sa technical partner sa Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar. Back up sa itong IT expert, Action Christian James Binares. Transmitter Control Tower, Barangay Talong, Syudad sang Bago. Broadcast Engineer Edward Balico. Pagkasunod na ang programa, Action Balita Evening Edition o pod kay Action An Defensor Lisay. Sa ngalan ni Action John Diaz, ako naman si Action Eric Magbanwa, kita karon Action Night Patrol, last driving media, tunto malas 11. Happy weekend! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio!